Hello, kaugalingon. Kumusta? Kumusta ka na? Pasensya ka na, ha? Kung daw nabudlayan ka na. Ilabi na gid sining mga nagriligad nga mga adlaw. Mga nagriligad nga mga adlaw nga daw gusto mo na mag-surrender. Tungod sa mga ginapas-an mo adlaw-adlaw. Nahibalan ko kung kaisa makasiling ka nga, "Surrender na ako. Hindi ko na kaya. Kapoy na gid ako. Tama na. Sobra na." Kag kung kaisa pa gani, hindi mo maintindihan ang kaugalingon mo tungod sa kadamo sang mga ginaisip mo. Kag hindi mo nabal-an kung ano nga emosyon ang dapat mo nga ipakita sa iban nga mga tawo. Masadya bala o masubo o akig? Nagalibog na ang ulo mo sa mga bagay nga wala man sa makapaathag sa imo. Kung ngaa nagakatabo ang tanan-tanan sa imo. Kung kaisa nagatulo na lang ang imo mga luha sa sobra ka bug-at nga ginadala mo sa imo dughan kag sa mga bagay nga nagapagamo sa imo kaisipan. Kung sa gab-i sa imo hiligdaan, nagahibi ka nga ikaw lang. Kag ginaistorya kag ginapamangkot mo ang imo kaugalingon kung ano gid bala ang imo kapalaran, kung ano gid bala ang papel mo diri sa kalibutan. Kung kaisa, nagapakitluoy ka na lang sa iya nga untatan na. Kag kung kaisa, nagapakitluoy ka nga kuhaon ka na lang. Pila na ka mga gab-i, hindi ka makatulugan sa pagpumensar sang mga bagay nga tama bala ang himuon ko? Ano ayhan ang abutan ko sa pila ka adlaw? Maabot ko ayhan ang akon mga damgo sa kinabuhi? Mangin malipayon man bala ako? May pulos man ayhan ang tanan ko nga pag-antos? Sa kadamo-damo nga nagakalatabo sa imo, kung kaisa, hindi mo nabal-an kung sin-o ang imo patihan. Nagaduhaduha ikaw sa mga butang kag desisyon kag dalan nga imo ginalaktan. Palangga ko nga ako, pasensya ka na gid, ha? Kung kaisa ikaw nagaduhaduha, kung kaisa kung ano ka gid bala. Pero abi mo, kung pamatyagan mo nga indi mo na gid kaya, kung pamatyagan mo nga indi ikaw mabaton sang iban, kung pamatyagan mo nga wala ka sang importansya, kung pamatyagan mo nga wala na sang gapalangga sa imo, patawad kung nagapalanghina ka na. Patawad kung sobra ka na gid natubuan. Di ba? Pirmi mo man ginahambal nga mangin positibo lang adlaw-adlaw. Ina bala nga mahibi ka subong, makadlaw ka naman buas. Kag ginatindugan mo gid ang mga tinaga nga may bag-o gid nga maabot nga buas. Ginahatagan mo ang imo kaugalingon pirme sang pag-asa. Pero kung kaisa tungod sa mga sitwasyon, indi mo gid malikawan ang mag-surrender. Nahibal-an ko, indi mahapos ang imo nga laban. Nahibal-an ko nga nabudlayan ka na. Pero salamat, salamat gid. Kay bisan sa ano pa, nagapakapag-on ka lang sa gihapon. Salamat kay padayon ka lang gihapon nga nagatindog kag padayon nga nakipagbato. Salamat kay bisan kung kaisa nagahambal ka na nga indi mo na makaya, pero ginahimo mo lang gihapon. Salamat kay nagakadlaw ka lang gihapon sa atubangan sang iban nga mga tawo. Bisan pa nga ang matuod nasubuan ka na. Salamat kay padayon ka nga nagapakabaskog. Salamat kay ginpili mo nga indi mag-surrender kag nagaasa ka lang gihapon nga ang tanan mangin-okay lang liwat. Salamat kay maisog ka lang gihapon nga bisan kung kaisa daw mabuhi ka na gid, daw masurrender ka na gid. Salamat kay dako lang gihapon ang imong pagpati nga pagkatapos sang kadulom, magabutlak gihapon ang adlaw. May bag-o naman nga buas. Salamat kay ang imo pagsalig sa Dios mapag-on gihapon. Nahibal-an ko nga kaya mo ina, tungod nahibal-an ko nga mabaskog ka, tungod nahibal-an ko hindi ikaw ang klase nga basta-basta na lang mag-surrender. Tungod nahibal-an ko nga padayon ka nga magapati nga malampasan mo gid ang tanan-tanan. Tungod nahibal-an ko nga nagapati ikaw nga indi gid ina tanan pag-ihatag sa imo kung hindi mo kaya. Huo, kaya mo ina. Kayahon mo, kag kayahon mo pa gid. Bisan ano pa nga kagamo sang kalibutan, bisan ano pa ang nagakalatabo subong, bisan hindi mo na maintindihan subong ang nagakatabo, ang nagasinggit nga mga tawo. Hibal-an ko, makaya mo ang tanan-tanan. Salig lang, salig lang sa iya. Indi ka niya pagpabay-an. Hasta sa liwat, kaya mo ina. Ang nagapalangga gid, ang akon kaugalingon.